Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Ang tanan nga procedure, example, or ang tanan nga pagbulong, may ara din na siya kaakibat na risiko. Pero sa ini nga sitwasyon, i-mana-manaon naton kung ang benepisyo nga makuha naton sa isa ka treatment mas madako kumpara sa risiko nga aton nga ginatake. So kung magpapakuna kita, madako ang benepisyo nga makuha naton kaysa sa ang possible nga mga risiko, no? Kay ang adverse events are usually mild lang man sila, kag may ara gid man siya sang serious pero rare siya katama. So magpapakuna, maayo gid gihapon, mas dako gid gihapon ang aton na benefit nga makuha kung magpapakuna.